Sa mga tumuluos ang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban. Buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Pilimon, ginsugid ko ikaw kay tatay mo. Nga wala ka nag-eskwela. Nagpanguha ka lang sang puyo sa talamnan. Nanugid ka na kay tatay? Oo nanugid ko ya kay tatay mo. Tapat ka gid, Pilimon. Muret, bawi ayang kinsilim mo kay tatay kay baklan da ka to ba? Oh, Todd, baklan mo ko to ba? Sige na, pangidatos tatay kay baklan da ka to ba? Dila! Kulbaan ko ha? Kasi wala makita ni Murat si tatay. Kag pag-abot niya, bakulo niya ko. Mga muyo ko. Nakabay pa makita ni Murat si tatay. Siling nila, basta mga muyo kakuno siyang ugot. Pabatian ka gina. Anay ka bala? Kaya sundian kong kandila ni nanay. Tapos, mga muyo ako. Daw kaninong sa malayaw? Abe, surod ako. Oh, ba? Si Filimon? Nagaluhod sa may altar ho? Nagapangamuyo? Oh, ano ay hanang ginapangamuyo sang anak ko ngayon ni man? Ba, doon nagapasan sa sang krus eh. Yan, maluoy ka. Pabaguhan man ang kaisipan ni tatay. Oh, Mapakabuot ako. Basta hindi na siya mag-imo sa malain. oh. Ay,
Ang ako nanak, ginapangmuyuan niya ako nga magbago. Oh. Kung sa bagay matuod, madamo na ako sa salay. Kagayhan, di una gud nga mabuhinan ang akon mga sala. Madugay na nga nagasiling si Pilimon nga himuan ko siya sang kurong sang iya mga manok eh. Nga di subunggid, buhatan ko siya. Be? Ano naman? Abe? Si tatay? Nagay mo sang kurong? Wow! Wala, kada ko nga pagkakurong, be. Daw pa niyo kata sa akon? Wow! O hindi. Ako, gid. Peso, hindi ko ni tatay sa sulod sa kurong ngayon eh. Nakaibalo na siya nga nag-eskapo ko sa amon klase. Paton nga, peso, niya ako dire. Alagyo ko? Ano, gid ko kay nanay? Oh, nga Pilimon? Abe, dala sa balay ining ginbakal ko nga tangkong ho, para ini sa baboy. Hindi ko mapuli, nay. Ano? Kaya nga hindi ka magpuli. Presoan ko ni tatay. Kaya nga presohon ka sang amay mo? Anong pagdumdum niya sa imo? Ido? Basta, hindi ako magpapreso na ya. Hindi ako ya. Dali na lang tungadaan matapos ang kurong para sa akon. Ay, Pilimon. Hindi ka mapreso, ah? Dali, mag-upod ka sa akon. Pero nay, basta ako magdugang ang kaking ni tatay. Kung makita niya ako. Wala ka sang salig sa akon, haw? Ang amay mo ya, ang isulod ko sa kurong. Na yun. Gabuhat siyang kurong. Amo matuod. Kada ko ba nga pagkakurong ay? Ako gina ang isulod niya mo. Ay, Pilimon, dire ka lang ha. Uy! Ka! Ari ka na gali? Para kay sinong kurungan nga ina? Para kay Filimon Ihatag sa ako ng martilyo nga ina? Uy! Ano ka man ka man? Nga ginagaw mong martilyo? Ginadalian ko ini nga matapos. Ikaw karon ng akon martilyohon mo? Kapinta sa imo nga pagkaamay? Sa ahaw lang gid ka jutay nga sala, kurungon mo si Pilimon? Anong pagdumdum mo? Manok? Anay ka bala ika? Anay ka bala?
Dayo mo kaya pangapin sa Sobra bata mo. ka nang ginabuhat mo, kulapoy ah. Bisan laway lang ng si Pilimon, pero palangga ko na siya. Oh. Apang ikaw ya? Sa baylo nga palanggaon mong bata mo, ginapintasan mo. Oh. Anay ka balayka. Na ano ka? Ginahimuan ko sang kurong ang manok ni Filimon. Ano? Oo. Mandugay niya na nga ginapangayo sa akon. Bow, ang animal nga bata. Pilimon! Oh. Oh, ano natabo sa imo tring-tring? Nga nagadulurusa ka dira? Kap! Si Orly balaw! Si Orly? Inang migo mo? Nga ginano ka ni Orly, aw? Bermero! Ginakos niya ako! Pagkatapos, kinalukan niya ako sang madugay. Ano? Ginbastos ka sang gago nga Orly ngay na? Babay ilab la, kay ipabartolina laton siya. Kinahanglan nga sabto niyang ginbuhat niya sa imo tring-tring. Di kundi mautod siya na iya kalipayan. Ano pagid? Ano pagid ang ginimo sa imo sang animal nga to? Wala na. Wala sang nahibala ng gago. Kundi, hakos kagalok lang. Ginulat ko ang masunod. Pero, wala gid niya sang nagsunod. Gaga. Kalubay! Kamatis! Patula! Kalabasa! Bulong sa masakit! Uy! Naunsa maning si Orliman? Aga pa, nagapa ng puay na. Abi, kay palapitan ko siya. Oy, Orly, sungi! Ay naunsa man ka? Mamulang matani unay.